Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyuntang nag-amat-amat na plastar sa lamisa. Liwat kita nga magainop na na mga kaaksyon tubdob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Preparado na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita sa sining adlaw. Apisar nga ti special non-working holiday sa sininga daw, wala sang obra sa mga gobyerno kag iban nga mga pribado nga kumbuyahan, pero sa iban niya nga mga private institusyon ti ara sa gyapon steady poll sang ila sininga trabaho, no? Kamusta nga ton sining nga mga kaaksyon? Ba, hindi gid magsalig ha sa mga kaaksyon ta dira nga yara sa gwa sang inyo sining nga mga puluyan. Hindi gid kita magsalig nga kumunubo ang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag iban pang bahin sang Region 6 kag sa malabutan sang aton sining nga pag-broadcast. Hindi gid magsalig
Paminsaron tagid permisi COVID-19 nga yara lang sa panghigaron, nagahulat-hulat sang tinion para makasaliyada. Ay, kabudlay kung kaisang nga magsalig kita. Mayo nagid nga nagahalong plita, sundon talang kunyara kita sagwa sang aton sining nga puluyan. Kag kung may kaladtuan sa sining adlaw, dapat social distancing, face mask kag face shield ang paminsaron tagid, no? Kay wala man ta sang pierdihon na kung ginatuman ta ining mga health protocol nga ginapalimton sa aton mga kaaksyon. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kasudaran? Oks lang. Kabayon ta nga okay lang. Wala sang problema, apisar nga pigado. Sige lang nga mo gina makatibawas kita. Hindi man ta magpalarihas ni sa iban tanan. Mayara man nga pigado, mayara man nga medyo makaalibantar kag mayara nga nakaalibantar, no? Kung yara kita sa middle class paminsaron tagid ups and down na lang pagpangabuhi sa ibabaw sang kalibutan, di ba? Kung yara ka sa babaw, hindi man makabingara ka lang permis sa babaw. Mayara man nga pag-down kung kaisa, no? Pero depende sa pagpanikasog kag paghimakas sa aton sining nga mga kaaksyon, nakasalalay ang puturo sang kalabanan. Ay, porte. Sa mga kaaksyon ta, sa mga banwa kag syudad rin sa probinsya sang Negros Occidental, kabayon ta nga oks lang ang aton sining nga pag-sinalayo. Sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental kag tubtob sa Bugos nga Rion Size, sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag, inopdanay kita, tubtob kita sa Tacnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita. 17 diyas na lang nabilin kag Christmas Day na, no? 17 days before Christmas Day. Kag may 24 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Samtang nagahilapit ma-feel mo na ang Paskwa. Dira sa na daw 19th Street karon sa gabi may lights on ceremony nga patigayonon dira, isa sa mga destinasyon man sang Bacolod noon sa compound lang ni Mr. Jerry C. Mayara dira nga lights on ceremony karon mga kaaksyon. Ti isa man sa mga gina-consider man kagdamo man diri sa iban pangabahin sang syudad sa Bacolod nga puwerte ang lights, no? Amo man na kung kaysa ma-feel mo ang bulan sang Disyembre mo, bulan sang Pasko, kung makakita ka sa mga Christmas lights. Ay puwerte, pero may iban pa nga mga kauturan tang kung lights ang pagambalan, mas mayo na lang ibakal nila kuno sang pagkaon, no? Amo nang iban wala gid lights ang ila sining nga puloy-an. Sige, magaidop na kita mga kaaksyon, dugay-dugay mga balita sa ato sining nga patrol dalonta, kagang mga balita sa nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang iban pang mga issues kag topiko nga pagadalon ta diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB? Sa Kapitolyo Provincial, manginkaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Desisyon kon magabaton sa gihapon sang private partners ang gobyerno provincial sa pag-operate sang cyber center. Ginatugyanan ni Gob Lacson suno kay ginatugyanan kay Gob Lacson suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar.
mga nag-star sa sulod sang Burgos Public Cemetery hindi kwalipikado sa housing program sunod sa Bacolod Housing Authority. Pidaw kadamo ginada sa ila dati ambot ko na nung matabo na da sa sulod sang Burgos Public Cemetery, no? Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ay gabalita ni Akson Alvin Graba. Siya na'y temporaryo ma-take over sa patrol kag sa BCPO mga balita. Kawatan nga nadakpan sa buy-bust operation kagabi sa Barangay Estefania. Call center agent naktuhan pangaraga singhot sang shabu. Muna naman nga sitwasyon ning ato ning muna ning kapiuton ga simhot pa ka shabu, ga suyo pa ka shabu. Uy na lang usapan na kay. Ayo, okay. Kaga sa Nokpo naman nga balita ay gabalita ni Akson na Brian Morden. Nokpo ga preparar na sa holiday season. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Akson Alvin Graba. Bureau of Fire Protection bagong fire truck kag ambulance nagabot sa Bacolod. Samtang sa aton sini nagapangunang balita out of town sa syudad naman sang Cadiz. Igabalita ni Akson Roger Gotib. Dugang nga mga naka-recover sa COVID-19 mas madamo subong adlaw. Mga naka-recover i-pull out sang local IETF gikan sa Ibi Magalona pabalik na sa syudad sang Cadiz. Good news na, mayong balita na mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa Banuasang Valladolid, igabalita ni Akson Percival Villamor, top 2 high value target sang Valladolid PNP dakop sa buy-bust operation. Samtang sa balita naman sa News Center, katuanta karon dugay-dugay si Akson Eden Abuso, ini may kantanan sa ceasefire sa NPA, hindi pagdideklarar ni Presidente Rodrigo Duterte. Walang ceasefire, tuloy-tuloy ang laban. Ay, pwede. Samtang Senadora Grace Poe, ginpanindugan ang desisyon nga temporaryo, ipaiway ang franchise renewal sang Dito Telecommunications. Kaga maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kalakip man sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, mabatian dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulit. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:34 ng aton oras, 11:34 na sa mga kaaksyon tang ro pahunay-hunay sa sining adto. Ang iban sinin nakatapos na panyagang, iban wala pa, no? Saway pa magkapanyaga pag himos na kumay hilimuson kag kumay planyagahon pag timo-timo na samtang naga-monitor diri sa inyo sining palatuntunan. Ayos, daligin lang kay mahinang kalaban ha. Sa mga kaaksyon tay, padala lang inyo sining mga mensahe pagi sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, pero jutay lang. Di nang pagpatamaan kay hatagan taman ng iba, no? Sang tsansa nga mabasahan ng ila sining mga mensahe. Jutay lang. Para kay go sila tanan, no? Sa Aksyon na BBB Facebook Live. Kag sa ato sining nga website sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers ta, mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod. Hatagan ta na dugay-dugay sa igdalopangod mga mensahe ninyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resulta sang unang draw sang Small Town Lottery. Mahatag tanay still result mga kaaksyon
sa sining adlaw sang Martes, December 8, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37 kag 11, liwat 37 and 11. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tapang basahon tani anay ninyo sining mga mensahe kay Merna David. May lang nga pag monitor Merna David, tamyaw ko lang da Lilian Balagosa kay Maninay Nini Campaniel, no? Fe Campaniel, Action Brian Morden, kagwapo gali sa iya watching FB Live, Barangay Patikwi, Hinigaran. Ayos Mern, salamat Sgid, no? And sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pag pamati sa Malaka family. Okay? Okay. Oo, sa konsining baby. Sa kay Mary Regine. Happy birthday. Halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Salamat gid Madam Elizabeth. Thank you so much, Gid. Kay Zet Alunan, may lang nga pag-monitor. Happy morning sa Rex. Be safe. Merry Christmas from Hong Kong. And God bless you. Thank you so much, Madam Zet Alunan. Thank you, Gid. Sa kay Shirley Dalanon Yap. Shirley Dalanon Yap, may lang nga pag-pamati. Action Radio Bacolod. Tamyaw lang ako sa pamilya ko sa Barbara Bartasan sa Bacolod. Kay Barbara Bartasan sa Bacolod. Kag pamilya Dalanon, Barrios kag Bartasan sa Victorias, Negros Occidental. Ayos, dagang salamat Shirley Dalanon Yap. Kay Anali Elizalde, may lang nga pag-monitor Anali. And sa kay Ming Galigo Gapis, may lang nga pag-monitor. Merry Christmas, Barangay Santa Rosa, Murciane, listening and watching via live. Kay Ming Galiego Gapi. Salamat gid Minga. Kay Faith Joy Tambukon, may lang pag-monitor. Faith Joy Tambukon Palanog, no? Faith Joy Tambukon Palanog. Okay. Greet ko lang sa tita ko, happy birthday kay Ipion Mondeya, kag kay Jam Tumbukon. Ayos. Halin sa kay Faith Joy Palanog. Kay John Marie Radok, no? John Marie Radok. May lang pag-monitor also to Energy Fans Club. Always gid ga-monitor sa La Castellana. Ayos. Dagang salamat gid John Marie Radok. And Rian Montesa, may lang pag-pamati. Rian Montesa, tahom sang light sang Himamaylan City Hall. Gani man. Of course, sa pagpamuno na ni Mayor Raymond Tongson, no? Kag the rest sang mga katauhan nga naga-support sa lights sang Himamaylan City Hall. Tahom tuod. Labayin Eduardo Jr., mayo lang pagpamati. Sir, may lang pag-monitor, no? Kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati. Gabi ito sa kay Vanessa Mayo, ho? Watching here live from Red Wing, Minnesota. Nga Red Wing, hindi White Wing. Kay Jory Montiliano, may lang pagpamati. Tamyaw lang si Jolito Abarca. May lang pagpamati, Jolito Abarca from John Ray Montiliano. Kay Kagawa Dimbong Jocampo sa Maao, Alex Montesa. Niya mayong udto, Sir Rex, timo-timo, lain man na sa tino-tino. Gani, mandamo gininabalaan si Alex Montesa, no? Kay Valencia Kenneth, salamat kid Idola. Thank you so much, Gid, no? And sa iban pa naton nga mga tagpalamati kay Veron Elye, may lang pagpamati Veron. Kay Nonoy Elmer, may lang pagpamati from Moa Pasay. Sa kay Nonoy Elmer. Ay, perti
Sa kay Josa Baligwat, may lang nga pamati from Bago City Quarantine Facility. Randa siya. Nagkapuli ka na Inday Josa. Hi to Manang Araceli Galido, si Yuson Baligwat family. Hi to Galido Quiapo Makilan and Peliejo family from Joe Baligwat o Bago City. Salamat gid. Norberto Muya Jr. mayong udto sa taga-Action Radio. Tamyaw ko lang mga taga-Morsya. Ayos, salin sa kay Norberto Muya Jr. And sa kay Jane Ignacio, may lang pamati sa Soberano Compound upod sinong Renly Marter. Rada siya. Sige, may lang pamati na kay paring Renly Marter, no, sa Soberano Compound. Sa kay Sugar Spices Honeybee, may lang monitor Sugar Spices Alba Honeybee, no? Kay Roberto Lamis, may lang pamati. Idol, pag-greet naman ako sa kapatid ko si Marvic Lamis Kapawa sa Barangay Kabatangan, Talisay. Happy birthday. May lang monitora kay Marvic Lamis from Roberto Lamis. Ayos, karon naman ang iban mahinang kalaban, dali gid lang mga kaaksyon. Standby anay ha, balik lang kita dugay-dugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay!
Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang atong oras, 11:46 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpaliwaliwa ka mo sa sining adlaw, way man ta obra. Sa except lang sa may mga obligasyon sa sining adlaw, no? Ugalion tang pagtu Sa tamang serbisyo. Kantuantang balita nasyonal gikan sa kay Aksyon Eden Abuso, ini may kantanan sa ceasefire sang NPA, hindi pa gideklarar ni Presidente Rodrigo Duterte. For the first time siguro nga wala ceasefire ni matabo ni, kay ining bulan sang Disyembre, daw may ceasefire gid ni ang NPA. Di paano yung militar, no? Masigi operation. Kag Senator Grace Poe ginpanindugan ang desisyon nga temporaryo ipaiway ang franchise renewal sang Dito Telecommunity, na? Dito tayo. Way panigaling dito. Abi ko kung kasugod na ni sa iban nga areas ni hindi may suspension, hindi ko na pag-i-renew ang franchise ni mga kaaksyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental, kag ilabi na sa syudad sang Bacolod, kag bugos nga Negros Occidental. Kalakip man sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown na sang mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayong udto. Merry Christmas, Maninoy Rex! Merry Mayong Christmas udto. to. Abi mo ha? Temprano pa ba? Diba? Pizza, 8 pa lang ta today. Pero pila na lang bala ka days dan Action Rex? Gani, no? It's Christmas Day na. na. 17 dias na lang. Oo, do ligad lang man tato celebrate. October. Grabe, no? Kadasig. December na ta. Subong manugtapos naman ng Disyembre, oh. Kadasig sa mga panahon. Kadasig Importante lang, nga. no? Excited ang iba na Action Rex actually mag-2021. Kaya Nga, base oh. ang May ano sa mga 2021? kalaway balasang 2020, mabawi sa 2021. Gani. Man pro do Kabay laban-laban siguro do mapadayon gid ni. Pila pa ka bulan ni gurong maumpawan pa kita. Sige lang Kabay pa nga kahapon pila tong Bacolod gani, Ang apat. Bacolod, kagapon niya, ano lang to yung Action Rex, 4. Oo, apat. Tapos, Di- bisan pa nga pinakadamo nga na-record sa Region 6 ang Negros Occidental, Oo. pero 28 lang man. Gani gamay na na. Gamay na na. That's why nga kung sige-sige lang ling pag kwanta ni pag halong-halong gid naton kada isa, zero gid ning tatak sini. Kabay pa. Yes. Tatak 0. No, tatak zero. Ano Kabay pa naman? sa 25, magtatak 25, no? December 25. December 25. Oh, madayon gid yung December. Dayon gid yung aton 25, December Action no? Rex. Kaga
Ti ang hasta sa December tanan gid tayo dapat may panabor Gani, gid no? ya. May panabor gid Action Rex para ti ang mga handa mo da masaburan mo. Oh, bisan paano siguro ara man nakadabalay. Hindi man na Yes. pwede mimo nga pag-abot Disyembre 25 matulog ka nang yahalin alas 7 kag magmata ka alas 4 lakat ka naman sa lubrahan mo do hindi man gawin Sad. sakto. Pero kung may mga salusubra ka mo da, mga ka-action, na mga ano ni balang ato ni mga kauturan, mga gatulog sigad sang dalan. Oo, pang pasapasahan tagain tama naman. na. Yes. Pila gina kung may kuanan sila kada Disyembre 25 man may Oo, tipon-tipunan. may batunan. May Tanong batunan karon sila. kay na tuon sila sa pamilya nga as in wala gid action den eh. Gani. Sige lang kabay pa nga, basta pero importante Action Rex, maululupod ang tanan nga pamilya Action Rex na good. Pero ti diriya sa Pilipinas, hindi ko nuya magdeklarar sang ceasefire. Si Presidente Rodrigo Duterte batok sa CPP-NPA samtang siya ang nagapamuno sa Pilipinas. Sa public address ni Duterte, bisan pa kuno Action Rex Christmas season, hindi gid siya magdeklara sang ceasefire sa gobyerno. First time ni Guro ay no nga wala sang usually, Action Rex, declaration. may mga ceasefire na Oo. imo. Nan, especially nga kwan. Binatugtan niyang NPA nga magkaupo diya sa pamilya mo. Oo, Kada bulan sang Disyembre, te kung wala sang ceasefire nga matabo, meaning ang gobyerno yan masigi kampanya. Yes. December 26 na Action Rex anniversary pa na sang CPP-NPA. Oh, yes. Usually okay. kung manotice mo Action Rex no before sang ilang anniversary palayo lang subong abi matabo na maliwat may mga ginahimo man Action Rex sila yaing ilaman dira nga mga obligasyones kung sa ila pa before sang ila sini nga mga before sang ila I mean nga anniversary. Pero kabay pa bisan hindi naman gyud magdeklarar nga ceasefire, kabay pa nga ti matapos na gindi grabe na ni pila na ni Oo. kadekada Action Rex no ang away sang gobyerno kag sang Daway katapusan, no? CPP-NPA. Oo, Action Rex Galing grabe. ti tubtob nga may ginasaway ang NPA, hindi gina maguntat ya. Ti ilabi na gid subong nga wala man sang lauma hambali Duterte Action Rex wala gid sang lauman nga peace talks Te. sa iyang administrasyon. Kay ti ang balya bisan mag-peace-talk pa da kung ano pa dang mga istoryahan do wala man kuno Amo balagyapon nga magyapon. bati bala. Pagkasunod sina nga pwede na kalagaw-lagaw, sige man ang mga atrocities. Ayo. Yes, correct Action Rex. Pero ti hambal niya sunod sa presidente ginakabig niya nga patay na kuno ang peace talks sa NDP kag NPA. Pero ti sige lang nothing is impossible kuno man. Pero sa iban pa naton nga balita naninduga naman niya si Senator Grace Poe sa iya sining nga desisyon nga temporaryo nga ipaiway ang franchise renewal sang Dito Telecommunity. Sunod sa senador kinahanglan nga mapakita sang kompaniyang ila mahatag ang ila sining nga pangako Action Rex sa gobyerno. Dugang pa ni Po, ginahimo man nila ang kaangay nga assessment sa kompanya kaangay sang Globe kag Smart kag tipathag sang senadora nga importante nga muusisa ang performance sa mga telecom company ilabi na nga kinahanglan ang network connection sa pungsod Pilipinas. Ang Dito Telecommunity ang consortium ni Davao businessman Dennis Uy sang Udena Corporation kag sang subsidiary sini nga Chelsea Logistics Corporation kag Chinese state-owned nga China Telecommunications Corporation. Sunod kay Po, base naman sa pahayag sang Dito, masarangan nila nga mahatag ang initial deliverables sa bulan sang Enero kag kon matabo, posible nga maaprubahan na ang renewal sa ila sini nga prangkisa kay ti kumadumduman nagpasalig ang Dito sa gobyerno sang Pilipinas nga sakupon sang ila network ang 37% sang populasyon sang Pilipinas sini nga tuig 2020 kag mahatag ang average speed sang internet nga 27 Mbps apang bangod sa pandemya ginhatagan sila sang tubtob sa Enero tuig 2021 para matuman ang ila sini nga pangako. Ngang dito niya, dugulpi lang ni nagsarurot ang ilang construction now. Yes, grabe Action Rex ang ila Kay- construction sang cell sites. Oo, sang cell site. Oo, kung diri sa aton, kung makita mo Action Rex, mabiyahe ka bala south, puro sa kilid kag kilid, may mga may ara na? ginapang na, kay ang ila na, di ba Action Rex, under, ano na gani? Sa dalom. Under road. Under road. Sa dalom Oo, ginapagi sa dalom nila. ang Oo, ila mga ang ilang mga cable. Oo, Unlike ya sa iban nga sa babaw. Oo. Ila ya sa dalom. Oo.
Pero kung ma-notice mo, isa na subong sa gina-call man na sa attention sa Action Rex, sa mga LGUs, man bala sa mga pumuluyo. Kaya may ginapangkutkutan nila, ti may mga materials na sila nga bilin, hindi bala kitaon sa dalan. Gani? Kisa mabungguan, magklaungad naman da mga motorista Action Rex. Kag diri naman niya sa north, sa may Talisay area, tingala naman iba nga, Sino ning dito, aw? iyan ni Tito Dennis, uy. Sino na si Tito? Taga Davao na siya, Action Rex. Oo. Ano Nga, na siya ngayon, business? din tayo? Dito tayo? Dito tayo. Dito tayo, Action Nga, Rex. tingala lang ko sang dito ni kung ano na ning status siya nagligad pa man ning Oo. binulan ni way pagyapon sang kaklaruhan ni. Bangod ko ng Action Rex nga may nga pandemic, ti damo pa sila sa mga postponements man Action Rex nga damo man postponement nga natabo sa ila sining Ang project. smart, ang ano pa gid ganina? Ang Globe. Ang Globe. Nagalagas mo na Action Rex. Galagas kag sige pa improve nila sang ilang komunikasyon. Oo, kag sige man amat-amat dugas haka ang rate. balayran. Ang rate. Galing kay ti kung isa ka bala ka Action Rex sa ibo, isa ka kaginikanan. Ti ang kinahanglan ibo mo nga gid estudyante niya. online learning. Ti malagas kag Action Rex, hindi ka Gani. makahambal nga hindi nakuda sa ila. Malagas ka gid bisan pila pa na da ka 100 na dang abansi na da lagson mo gid na Oo. para lang sa bata mo. Dugay, hindi na ka mo bakal bugas, ibayad na lang sa Bayad internet. na lang sa internet. Kaya kinahanglan gid Action Rex. Pero ti kabay amo na subong ang isa Action Rex sa gina amo ni ba lang pangako sang sang dito nga dapat 27 Mbps Action Rex. Ang average pa lang na ha speed sang ila sini nga internet ti dasig na Action Rex. Pag Oo. click mo ya open na dayon. Gani. Ti kaya reklamo subong mag open ka sa internet dugay-dugay pang tiyo-tiyo Oo. malingin ang ulo. Laptara mag mo kung kaisa. Tingmo ga ano ni saman. Matulugan nga lang pero ti wala ta kabalo Action Rex. Ato sa na may plano man lang nila. kondamo ta di telecommunications. Oo. Kay ti bisan paano ma-improve nilang quality nila sa services nila. Oo, importante true to their word pag Action Rex nga magambal bala ang imo na ma'am ginabayaran nga 999 Oo. 5 Mbps na siya. Gali kay pag check mo sa internet speed mo Oo. ahawan Oo, way gani. One kung Oo. kaisa, kasi zero pa Kaya gani. mo na gina- Tiyog-tiyog pa yung sus Mariones. labi na gid mag-ulan-ulan. Pero sige lang kabay pa dako. Pakulo ni kung kaisa man sang mga telecommunication company ni, do hindi man maklaro action din. Ling nila mo niyo, amo ni, galing kay panami-nami man lang na diskarte mo. Di kung magkagat ka na, why kagid action din, no? Yes, Dapat sige pa-improve lang nila ang signal, ang communications, why gina problema sa tawa, kay bisan nano na kamahal, ang tao yung magasto gina action Yes, din. kay tikinanglan hindi na nasubong Action Rex makabig nga luxury na siya kundi necessity na gid. Gani, kinanglanon gina especially iya. sa sininga no. Mayo lang ni si Kagawad Curb yo nga nagapamati Kagawad Curb? Curb, oo. Curb man? Basta curb. Curb. Kagawad curb ni kamamati siya Action Rex. So, di mapatukod na lang ni siya sa telecommunication company. Ate, man siguro. godra kita, no? Dira kita Dira ya. kita. Oo, good. Sa aton nga COVID-19 update, Action Rex, sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 67,934,939 ang apektado sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan sa nasamit nga record 47,007,284 ang mga naka-recover kag naglambot naman sa 1,550,169 ang nagkalamatay. Diri naman sa Pilipinas, naglambot sa 441,399 ang nagpositibo sa COVID-19, samtang 408,702 naman ang mga naka-recover, kag 8,572 ang nagkalamatay. Sa Western Visayas, 86 ang panibagong nga kaso nga nagdugang kahapon nga adlaw nga rason nga naglambot na karon sa 20,333 ang COVID-19 cases sa Region 6 apang mayara na gid lamang sang 1,815 kaaktibo nga kaso. Sa nasamit nga record, 54 man ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 17,929 samtang duha ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga death toll sa 586. Sa Negros Occidental, 28 ang nagdugang nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,120 samtang 4 gid lamang ang COVID-19 case nga na-record kahapon nga adlaw sa syudad sang Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,476.
Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center, mga kaaksyon. Imbukada pa lang yadto sa mga balitaan ta nasyonal diri sa pagpangalagad sa aksyon Balita Banat Bulig. Sige, dugay-dugay may yara kita sang SAP sa ERB. Sino naman ang mga palaron nga magabutan sa sining nga udto, no? Sige, sa may mga interest nila, good luck ha. Kabayuntang ti kamulang magabutan ko diri. 500 pesos ang nagahulat sa aton sining mga kaaksyon. Itirahon ta na karon dugay-dugay. Sa iluang tanay si Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol. By the way, congratulations kay paring Nono Agisando. Sa iya sining bagong business sa area sang INEDF to sa Andumanan. Congrats parikoya, paring Nono Agisando, no? Kuwanta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba, parte sa Bureau of Fire Protection. Bagong fire truck kag ambulanso nagabot sa Bacolod. Pila ni ka unit na kag diniigin pahamtang diri ni sa headquarters mismo sa Bureau of Fire Protection. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex liwat nga nagtaas na naman ang moral sa mga bombero diri sa syudad sa Bacolod matapos nga ginhatagan gintagaan sang bag-o nga bombero nga may paaman pa Aksyon Rex nga ambulansya. Kanami ba? Oo, kay galing pares ginasla mo. Aksyon Dapat Rex. kung maglarga ang bombero, larga man na ang ambulance. Oo, dapat pares gid, no? Oo, kahit hindi na pwede nga bombero lang malupad. Kung may ambulance, dapat ang ambulance lupad man, no? Oo, kaya panigana na iya mo. Saksyon Rex, sunod ganit diri kay Sir Buboy Protenya nga ini mag-serving responder gid, no, sa mga emergency ang ining kuan nga ining ambulansya hindi lang diri sa Bacolod kundi sa iban nga mga lugar. Amo ni ang disenyo diri Aksyon Rex base man sa handom ni Senior Superintendent Jerry Candido. Now sunod diri kay Mayo man ni kay ang aton sining regional director nga si Fire Superintendent Jerry Candido. Ang tagipusoon niya arigid sa Bacolod kag Negros Occidental. Yes, Aksyon Rex, especially sa kuan sa Pahanukoy. Oo, tigay diri man ni siya nagalin sa Bacolod mo kag sa prangkang istorya taga diri man ni siya. O kagang ipinalangga nga asawa taga Pahanukoy mo. Oh, din nga din assign subong asawa niya. Subong nga ara sa Negros Oriental. Sa Oriental yan na-assign sa Bureau of Fire Protection, man? Dito siya na-assign Aksyon Rex sa Negros Oriental, pero siya dito ang nag-a-serve as Provincial Fire Marshal. Okay. And at the same time, for promotion naman, dala na schooling Aksyon Rex. Promotion kay na una ang iya sininga ba na promote as Senior Superintendent si Pamela Rodjin Candido, Superintendent naman Aksyon Rex, and soon to be Senior Sup naman. So, diri kay Chief Inspector Publio Buboy Protenya. Pila kabilog ni fire truck ang gin-turnover nila? Isagid lamang Aksyon Rex. Amo ning sa area sang Panukoy ne? Sa area sang Pahanukoy Aksyon Rex, dara na pahamtang ang ambulansya. Ang ambulansya ara dira ang isa ka fire truck ginatawag nila nga fire truck actually gamay lang ni sa Aksyon Rex mo. Bolster 305. Ini nga Bolster 305 gamay ni siya nga truck kang makita mo bala dara sa picture Aksyon Rex kag sa video ta double tire, double cab para ini nga mag-serve ini nga mga nga first responder. Ini sunod diri kay Protenya and frontliner. Gamay lang ni ang unod sini? Gamay ang may unod na ni siya nga tubig. Pero gamay lang. Gamay lang Aksyon Rex pero sunod saya kag ang kanami diriya sarang ini nga maka sulod
sa mga magagmay nga mga lugar, Oo. particular sa squatter. Kaya daw, canter type lang ini siya daw. Dako-dako lang ni siya sa canter type, no? Yes, action na Rex, medyo magulwang lang isa sa counter type, pero sarang ni siya sa makasulod sa mga squatters area kundi dira may sunog, and especially makasulod gilayon sa mga magagmay nga dalan. Din siya ma-base action, Alvin, sa concerned barangay? Ini siya karon ang nabase sa fire station naton diri sa area sang San Juan Action na Rex. Sa San may Juan? Oo, sa may barangay 8. Tapos, Nga dara siya silbing gina-base for the meantime while ang din galing ambulansya San Juan gani? ang San Juan sa barangay 8. Dire sa Oo. Maynila. Ang pinaka-main nila, mo ni ang fire central station ta. Di Diri sa- dapat may fire station man ang barangay Panukoy eh. may ara kita action Rex. Actually action Rex no diri kay kwan ang tawag Di nila. lang diri, sumag, may ara oo. naman ang sumag gani. Yes sir, may ara man ang tawag man dira sa Pahanukoy Pahanukoy Fire Substation. So, Oh. napahamtang sa likod sa police station sa kilid sa gym mismo sa barangay Pahanukoy Action Rex. May NHA Dampi dara napahamtang Action na Rex ang Di nga ining, dito ginton over sa main diri ang fire truck aw. ang main ang fire truck gin turn over diri sa area sa may central station. Well ang ang ila sining ambulansya gin turn over kag dira gin base for the meantime sa may Pahanukoy kay Di may dapat mga ang fire kulang. truck kung intended sa barangay Panukoy dito lang naibutang. May ara man. Dagang ambulance. Yes sir, galing kay may ara naman mga fire truck na pahamtang sa barangay Panukoy plus sunod May kay- fire truck na nga daan Yes, sa sir. Panukoy? Oo, may ara na Action Rex duha ka dalagko nga mga fire truck ang ara na dira. Ining bago nga fire truck ni nga balik ka tatlo ning 305 ni. Ang 305 Action na Rex kuha na ang duha lang ang nagabot mo 305 kag ang ambulansya pero previously may ara na nga mga fire trucks nga Pero napamtang. dapat kung intended sa Panukoy, dito lang naibutang sa Panukoy para hindi na rin magutok sa sa sentral sa main Gani man. office diri Oo, sa may central para mas maigani kung isahon na lang, no? Oo. Oo, man ang pinaka-importante Kung tatlo na to ka fire truck kag isa ka ambulance sa Panukoy, dito lang na to para makabulig man responde sa mga kaiping nga mga lugar daw. Oo, kaya amo man ni nga ambal man ni ang naging na-disenyo suno sa iya nga ang ining 305 ni bolster 305 ipahamtang sa central station while ang ambulance sa ipahamtang sa Pahanukoy kay ang ining ambulansya sarang man nga makaresponder sa ano man nga klase sa nga emergency mangin na natural kag man-made nga emergency ang aksidente o insidente dira maka-responder sila gilayon aksyon na Rex, Ang no? ambulance ni sa idalo man isang Bureau of Fire Protection. Yes, actually ang fire truck sa idalom sang Bureau of Fire Di Protection. ang ambulance lang blanay. Ang ambulance gani sa idalom gyapon sang Bureau of Fire Protection. Kaya ara na ang picture kit sa kapong ko pa si Kap Di ang Tibing. problema di nga drapa na sa main niya ibutang, hindi ya sa Panukoy. Ang ano aksyon na Ang ambulance ang fire truck ang fire truck bla. ang fire truck sa main pa no ginabutang Di sa nga dra central. pa ibutang haw kaya iya man naka Panukoy bla gin designate na dra nga area. Wala pa ang gin-designate lang suno diri kay Platenya gin-designate lang ang ambulansya sa area sa Pahanukoy and gin-designate ang gamay nga fire truck Central Station. Gintunga lang bala aksyon na Rex. 3 man sa syudad sa Kuna mo Bacolod. Central Station niya ang fire truck hindi iya sa Panukoy. Sa Central Station ang fire truck. Ang Amo na dagurong ambulansya sa klaro na da Pahanukoy. nga hindi Oo. iya ang fire truck sa Panukoy. Ambulance lang yang Panukoy. Yes, ang ambulance ara sa Panukoy. Plus, ang nawi pag-action Rex, sunod diri kay ay Buboy Plutenya nga si Kap Bibing nagdugang pagid sa mga ginahanglan bala sa mga equipments. O, mga Normal lang na equipments. sa mga barangay nga concerned nga kung anong kinanglanon sa mga fire protection nila. Dra, doon naman sila once in a while eh.
Oo, doon naman actually may mga medical supplies man gani nga gin-provide na. Oo. Dira kaga para Mga kagamitan sang bombero. mga importante ni, mga importante nga mga gamit especially para dara sa area sa barangay Pahanukoy. In fact, ginapasalamatan man diri Action Rex ni Buboy Plotenya o kun ni Major Buboy Plotenya ang Regional Director sa Bureau of Fire Protection sa padayon nga suporta kay ang amni ang ginatawag nila bala Action Rex nga damgo sa tuanay man ni Senior Superintendent Jerry Candido nga dapat mangin kay kumo highly urbanized sa siyudad sa Bacolod dapat madamo man sa mga fire trucks kag dapat Kaya ano pa nga mga barangays diring while wala sa mga fire truck nga mga outside Bacolod kag dalagko nga mga barangay? Dalagko nga mga barangay, isa sa mga handom diri nga kabay nga matigayo na kay may ara na building nga ginapatukod sa area sang Mansilingan. May ara man Action Rex nga isa pa lamang sa plano nga magbutang sa area sang Barangay Batah and Barangay Banago. Pero the rest may ara naman mga lugar. Ang barangay handumanan niya? Ang barangay handumanan man Action Rex no ay naistoryahan naman kay tatlo ka mga lugar mo. Ang ipang-distribuer na lang na nilang mga fire truck nila sa barangay para nga pag-abot sang waitaman ginapangayo nga trahedya bala may ma-responde gila yun. Correct. Di kay mahulat pa kita kung may units siya nga dalagko alin sa central office mabulig ya sa concerned barangays. Okay, nakitang ko to sa central office daw apat na tong Action Rex mo. Di ng central office na? Drabla sa may San Juan Parish Station. Sa may dampi sa may Dalan San Juan sa may Barangay 8 amo nang central office nila may apat na ka bombero ginpaamanan pa isa gamay no so 5 mas maayo kung matigayo na ang mga barangay nga nagakinanglan man sa substation nga ginatawag nila mas maayo ma-distribuer na ini kag kinanglanon gid nimo way taman ginapangayo kung may aragin man matabong nga sunog at least amo na mag-serve man nga mga first responder antes naman ang pag-abot man sang iban nga mga fire rescue. Okay, ti una bes ang Bureau of Fire Protection ta mo gid ang makaresponde ni second ang mga private nga mga fire protection. Among nagabulig diri sa Bureau of Fire naton Action Alvin. Volunteer bali apat lang ni tanan, 5 lang ni ka fire truck ang sa central office aw. 5 na dala na ning gamay nga ning Bolster 305. Oo. Ay may apat. Sure ka? Ara daraga parking nga apat nila Action Rex mo. Hindi Ara po. man iban sa fire station, iban nga mga substation ara man Action Rex. Barangay 35 may ara na da ginbutangan na nila. Di ba? Kung madumduman mo, may ara naman sa Sumag, may Granada na substation, may ara man Action Rex nga sa may Lopez Haina, may ara man sa Dalan sa may Takuling Dampi Action Rex. Damo man nga mga substation ta diri sa siyudad sa Bacolod nga tanan. Ang Takuling probinsya na, di ba? Takuling yes ang probinsya Action Rex. May ara man gani dumduman mo tong kay Kapitan Lady Glass Gonzales may ara man gani sila fire truck na gani tong gamay bala ara man Action Rex may ara man na dara dampi pero ga respond ban in gilayon kung may mga dalagko nga mga sunog kag mga sunog kay may ara man mga fire truck man napahamtang sa iya sang probinsya nga nabase man na dara sa area sang Takuling Action Rex. Ari ang pahayag ni Major Publio Buboy Plotenya. Yes, muli siyang last time at in-implement siyang i-provide this rin sa Bacolod. So, yun ang aton nga penetrator 305 sa mga sinitabla, sa mga spotters area, magkitid yung mga dalan, nga budlay sudlon sa aton ng mga pipe na kadalag ko, amo ni siya ang sulod. As first responder naton, I think case may call bita nga matabo sa diri sa aton nga stasyon. Ang inigasahi sa salakyan, efficiently katama, sir, especially sa mga squatters area, sir? Yes, very effective ni siya, no? Kay gamay ni siya, ya. Kag, inipay makasulod sa mga gagmay, especially sa squatters area, na may mga dalan, mga makitid katama. Kag, gamay lang yung volume sa water,
nakaragayaw, dahil may nagsulto din niya nga ito nga water tanker o rang tender na ito, na duwa man nga bago, nga mong mag-supply siya samtang at sa sulod. As to the ambulance, doon na siya ma-station sa Panopoy, nag-provide ang territory sa ato nga mga EMT, emergency medical technician nga na-train ng mga bumbero, ato dito, yung pull out din ni RD ang kutob sa mga na-train nga mga nga EMT, sa Silay, sa Talisay nga may na-assign dito, ginkuha aging butang gidiri sa Bacolod. Aside mga nurses, may EMT training din sila at mga bumbero, no? So, ito rin sa administration, but ang atong siniya nga, not only for Panopoy area, but all throughout Bacolod City. Kahit ang nag-ano siniya nga, ang barangay Captain Gilya, nag-ano nga ma-provide sa mga other, yung lalo sa atong yung ambulances, like sa mga iyang aparatos or sa sulod sa fighter. So, kapasalamat kami sa din sa atong barangay Captain na Rabol, hindi nyo isang barangay Panopoy. Ito na Rex, kabahin kita mang sa pahayag diri ni Major Publio Buboy Plotinya. Siling ni Sir Edel Jontan, siling niya bata or handumanan, way pa rin fire station? Wala pa. Ting bata, although lapit-lapit siya, pero tiginanglan tagid nga may mga fire station, bata, handumanan, layo-layo na na eh. Ang handumanan, isa na sa mga ginaplano man sa Action Rex mo, kagang barangay Banago. Handumanan, ano na galing masakupan niya, Mansilingan. Mansilingan, mayara na, di ba? Ang Mansilingan na mayara na Action Rex. Ang Felisa. Ang masakupan kung ara ang handumanan ti sakop niya na ang Pilisa eh. Pero sa karon for the meantime ang pinakamalapit Mansilingan ti responder siya going handumanan kag barangay Pilisa. Action Rex, no? Ti dapat handumanan bata kag iban pang mga areas pamutangan na substation kag butangan gid fire truck bisan isa lang. Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Oo. Kay para mag-survey ni responder gid Action Rex samtangang wala ka man na ginapangayo, may obra man na kag sa wala, basta mayara lang da fire station. Kay balo ka kung kaysang aksidente kag insidente gaunay na i-action Alvin nga kinanglano ng bumbero mo. Correct, kinanglanon gina Action Rex kag tanan dapat mga trained fire personnel. Ti normal lang na kay ti alang-alang nga mag-uyat ka na hosway ka training. Alang-alang magsubay ka na sa kalayo nga way ka training. Ka-training ka gid Anyway, Action Rex sulaton ta kay base pa lang kayang handom tatlupan mo. Inayahan dumanan, di ba? Ang area sang bata kag ang area sang Banago. Mo pa nang mga naistoryahan sadto nga base pa lamang. Ang Banago tako man nga daan kag ti abanan da squatters area man. Ti wala pa nagaling bagod ang Banago da? Way pa Action Rex ti ang kundi Action Rex importante kung may ara barangay official kangay balas ang ginimo sang barangay Mansilingan Pahanukoy nga nagpaagi sa mga official sa barangay kag gambalya nga ari ini nga lugar bakante kinanglanon diri kag magamit butangan fire truck ati amo ni kung may ara pagid nga may madunar pati mas maayo lagko na nga ka mga barangay sa diri dapat may ara gid na silang kaugalingon nila nga mga bumbero. Isa lang kag kung may madonada kundi mas mayo duwa. Mas mayo kita mo sa Conbal Action Rex sa Panokoy. Kagang mga barangay workers ta pili na dang mga barangay nga daan nga kun kinanglanon trainingon nga firefighters. Kag mga anong tawag nila na mga volunteer. Mga volunteer nga mga firefighters sa kinanglanon giniya Action Rex. Ikaw daw nagvolunteer ka man sa firefights? Yes, oo. Firefights? Sa firefighters? Oo. Fighters, sa fighters. Okay Okay na ko na. Kabdik mo mag-uo ba? Ayo. Kadasig ba sa isa mo sa tinaga mo? May lang may fighters. Sige, base maligwat pa to. Base madula ang ER. Gani. Ma-erase ba lang yung letter E kag R?
Es na lang No. mabilis punta. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Una palang balita, gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Una palang itong salyada sang balita ni Aksyon Alvin Graba, mga kaaksyon. No? Sige, daligid lang, samtang naga-timo-timo kamo sang inyo pala niya gahon, ma-draw ta di anay sang aton sining SAP sa ERB. Ari na, may bunot na kita sa aton sining bulang kristal. I-check ta ni siya kung makasabat ini siya sa aton sining tawag, no? O, sige, ma-draw kita. Standby mga kaaksyon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige, dali na kay nagaring na. Sining nga mga tinion ang aton sining nga tagdaog sang 500 pesos, mga kaaksyon, no? Garing na siya, pero way pakasabat, no? Karon dugay-dugay. Basi kung makasabat siya, bro, kung di saksabat, way gid siya, no? Para sina, the number you dial is not yet in service. Babayin naman ang nagasabat, no? Ay, oo. Dali gid lang, no? Kay ginatawgan tanay nga to sining nga winner sang SAP sa ERB. Wala ka na himuon kung kunara ka man lang sa imo sining puluyan, naga-monitor ka, kag kung naga-monitor ka, siyempre makasabat ka gid kung may tawag sa imo, no? Ti kung mong wala sang sabat, ara naman, additional, no? Ari siya. Hello, mayong udto. No? Mayong udto. Hello? Why di si tatay? Dis tatay mo? Why di sa? Din siya. Nagarado? Nagarado sa? Oo. Sino si tatay mo? Si Ulysses Barbas? Oo, si Ulysses Barbas. Taga din ka mo gani? Taga Barrio Pandano. Pandanon Morsya kung DSB? DSB? DSB. Ano yaka? Bata? Oo, bata. Gapamati ka man sa Aksyon Radio? Sa Aksyon Radio na? Oo. Aksyon Radio. Oo, Aksyon Radio na. Bakit naging mati? Gapamati. Sino ni? Ang iyang asawa. Ay, madam, may lang nga pag-monitor dira, no? Gapamati ka sa Aksyon Radio, kay ti, wala man da si Ulysses subong sining nga mga inoras, kay ga arado to sa kampo. Sino ngalan mo, madam? Gapamati ko adlaw, Gapamati ka adlaw-adlaw? Oo. Gabi. Gabi. Siyempre wala. Hasta lang last 11 kami mo. Alas 12 kung kaisa kung may mga breaking story. Sinong kilala mo sa Aksyon Radio? Sinong na pamatian mo? Si Ryan Morden at si Lani Rex Cantong. Si gabi si Ryan Morden. Ryan man? Si ano ba na? Taga inyo na, way ka mo kilala? Gani Don Salvador siya. Oo, taga Don Salvador na. Si Brian Morden. Brian, Aksyon Brian, hindi kay Aksyon Ryan. Si Ryan na iya, si Elry na iya, Dutelios bla. Ryan Early Dutelios, no? Tiga, okay na ko na siguro, okay na. Salamat, Ged. Salamat, Ged. Tiway ka ba to nun?
Hindi 500 pesos, madamang batono ni Sir Ulysses. Ay, inform mo lang siya. Kay sa iyan ni ngalan, ibutang namon, si Sir Ulysses, ang imo sining sweetheart, no? 500 pesos ang nadagan niya. 500 pesos. Meaning, buwas siguro, ibantayan lang ninyo kay mapadala man na si Action Marnie sang komunikasyon sa inyo through cellphone numbers nga ginpadala ninyo dire kag ang pera padala. Text na sa inyo, madam. Oo, sino ganing ngalan ta palihog? Ali Barbas. Si? Sino ngalan mo? Si Arlie? Pearly. Burley. Pearly Shell. Pearly Shell. Pearly Barbas. Congratulations, madam, Ang balo mo lang si Mr. Modera. Thank you, gid kang congratulations. Mati lang sa tanan nga programa sa Action Radio. Oo. Sige. Salamat. Salamat. Congratulations, Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, amo yadtong winner ta sa aton sining SAP sa ERB. Pamati adlaw-adlaw ha, kutob sa may mga interest nga ginpadala dire, mabunutan gid kamo mga kaaksyon namon sa kanginan. Congrats gid sa winner ta from Barangay Pandanon sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Aksyon Dale Salazar, Aksyon Marlon Hinabuya, standby anay. Matagtanay pinaka mga commercial, standby, daligid lang. A 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ng aton oras, 12:28 na. Kadtuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa mga naga-star. Atensyon kung may naga-monitor dira. Sa mga nag-star bala sa sulod sang Burgos Public Cemetery, hindi kwalipikado sa housing program suno sa Bacolod Housing Authority. Di kung pang pahalino na sila, di sila ipamutang nino, basi mapuli ni sila sa ilang mga lugar na yun. Yaring kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale? Action Rex, magabalik gid sila tagsa-tagsa ka mga lungga ining mga nag-individu. Sa lungga gid sila mabalik ni. Back to barracks gid Action Rex ining mga lima man actually ka mga tawo ang naga-star dira. 5 ka pamilya? 5 ka tawo per 5 ka tawo? Sa pamilya mo ni kahapon ang gingti sa aton ni Sir Jerome Salinat no ang pamula siyang General Services sa office. 5 lang gid ka individual. Isa to Action Rex, 5 mga pamilya gid man nga naga-star dira pero natagan na or na-awardan tang relocation. Action Rex. Ining Maya, ahambal ni BHA head Marivic Paranya. Danas lagi star? Sa mga pasuloy yung Action Rex. Inang 5 katao na? Sa pasuloy sila nag-star. Mr. Jerome.
nakalagko nga patso Balaction Rex sila sa sulod naga-overnight naga-tiner na ang ilang sila nga trabaho nagapaminta kung may magsulod dira naga-offer sa ina sila nga services nagapadinno dira sang pansyon naga-semento no kag nagapangobra sang lapida kag iban pa dira nga pwede nga maka-income Action Rex so din confirm sa aton ni BHA Head Victoria Parenya nga hindi sila Action Rex qualified sa housing program or matagan sang pwesto sa relocation site dito sa syudad sa Bacolod. Bangod, based man sila survey nga gina-conduct Action Rex. May mga pulian ini sila, may ginapulian sila Action Rex nga balay. Kaya kung madumdumaan ang balimang Parenya, no, ni Parenyas nga years 2019, no, September 2019, nag-conduct na sila sa survey Action Rex sa mga nag-study sa Burgos Public Cemetery. That time, pulo pa ka mga tao ang nagatulog dira, no. Tay kahapon, nag-submit si GSO Head sa linap sang 5 kamangalan nga nagatinedira sa Burgos Public Cemetery o galing ti ang Balimam Parenya sa ining 5 kamangalan na survey na nila before Action Rex amo na nga hindi gid sila makabig nga illegal settler Action Rex kag wala gid sang paabuton nga relocation site halin sa syudad no kay madumduman to December 1, 2020 sang nagpapanaog sang notisya si GSO Head Sulinapa nga surad ana ang Burgos Public Cemetery kami mga rehabilitation nga plano ang syudad sa Bacolod magbutang dira sang columbarium Action Rex kag para maka-save sang dako nga space kag mas madamo ang malubong sa sina nga area Action Rex. Ang Balimang Parenyas, gin-inform naman niya si Sulinap no nga amoy ni ang result sa ila sining survey nga gin-conduct sa year 2019 Action Rex. Actually, si Sir Sulinap nagambala siya yung ati iya ginalantaw nga hindi mo niya makabig nga illegal settler ining 5 kamatawang nga nag-ista sa cemetery. Bangod tiya mo na ang lugar ya para ni Action Rex sa mga patay kag hindi para sa mga buhi. Laban ni. Dapat po inayagin ambot kun ang matyagang kung ano iban nga mga patyo siguro kasi may mga listar manada. Amo na nga nag-agree gid si GSO Head Sulinap nga hindi gid matagan sa relocation site ining 5 ka mga individual. So, ang matabo sin Action Rex sa tagal na sa ngation no sa Sulinap nga makapanghimos man ining 5 ka mga individual kay tiam na islad ana ang patyo pero kung magbisita kayo simo sining mga nagpaliwan nga himat Action Rex pwede kaya ka bisita kay may raman dira sang caretaker nga naga oversee dira sa mga nagagwa sulod sa sina nga patyo. For confirmation aring tingog ni BHA Head Marivic Parenyas. Actually, siyang September 2019, nag-conduct na kami dira sa socio-economic survey. Pulo ang dira sa sulod sang public cemetery nag-star. And disqualified sila. Kaya may mga balay na nagali sila, gusto nagkakatulan sila para naminta, maninglo. Then kahapon, tawagan ko si Sir Jerome, kinatag niya sa akin ang name. 5 ang ato dito. So, amo man Japon, disqualified din sila Japon. Okay. Although sa previous years, may ara, hindi man na-qualified ka. May na-awardan. Sa previous years, ha? I see. Ining 5, ma'am, part siya sang pulo last year sa nagkanda ka mo sang survey. Oo. Ang 10, disqualified dito sila tanan. Okay. O then, sa kahapon, may din padala sa ako si Sir Jerome nga 5 kangalan naman. Oo. So, atong 5 kangalan, yung check namon, so disqualified na sila. Action Rex, klaro, no, disqualified ining 5 ka mga individual nga ngalan niya ginsubmit sang General Services Office. So, amo na siya ang pinaka-latest nga development no since na gin-announce ni Sulinap no ining closure sa public cemetery kag hindi na pwede lubungan sa bag-o nga mga patay Action Rex. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa Iluhan Tanay si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial.
Inimay kang tanan sa desisyon kung magabaton sa giapon sang private partners ang gobyerno probinsyal sa pag-operate sang cyber center ginatugyan na kay Gob Lacson. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, ano man nga adlaw subong nga semana mayara sang initial nga pag-sinapol nga patigayonon ang gobyerno provincial. Ining private company nga nakapase sa Metro Manila pero ang ila sa meeting via Zoom no kay man ang tiglawas sang sining grupo halin sa Metro Manila mayara sang kabudlayan pa sa pagpadulong personal diri sa Negros Occidental tungod man sang limitasyon na tugas ang gina-implementar nga mga community quarantine. Aw ang ila sining paghambalan by the way provincial government bal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz ang magapanguna sa sining initial nga pagkasirapol amo si Provincial Consultant on Economic Development and Investments si former Congressman Albi Benitez. Si Benitez ang bal ni Attorney Diaz kadtoy personal diri sa Negros Occidental pero mga taga Metro Manila dito lang sila sa mga lugar amo na nga Zoom video conference ila sa mga patagayunon. Number 1 nga agenda nga ila sa pagkahambalan mo ang pagpatigayon sa smooth nga transition o kung pag-turnover ang operation o kung pag-manage sa Negros First Cyber Center provincial government kamanti nahisugtan na diri i-terminate doon na ini ginatawag nga joint venture partners ang provincial government kaga sa Negros Property Management and Development Corporation. Sa pamangkot naman kung bala bukas sa gyapon ang provincial government sa pagbaton sa ibang sa private company nga pwede sa gyapon magkapadalagan ang bali provincial administrator Attorney Diaz ti ang desisyon siri na kay Governor Bong Lacson porti sa dalagan sang senaryo kag dalagan sang development action Rex laban-laban daw hindi na rin magbato ng provincial government sang private company di sa mga daan private company nagkapadalaga nag-operar sa Negros Cyber Center o PRD ang provincial government kay tuman kanako sa kinabayaran nga loan amortization kag gamay ang ginagana kon share kinabaton sang provincial government. So pagkatapos ng initial nga meeting hambal ni Attorney Diaz sa sunod nga meeting basi ma-finalize na ang smooth transition kon na pang-turnover by January 1 pwede na nga mapadalagan o kung ma-operar sa nga provincial government ang kabagusan nga Negros First Cyber Center dara sa Mayornas kag Lacson nga dalan. Ari siya Provincial Administrator Attorney Diaz. Depende na, I think I haven't discussed that possibility pero si Gov and Kong Albi are one, no? They are in one mind nga ato ni tutukan anay ang smooth transition halin sa aton nga joint venture partners, no? Nga Negros Property Management and Development Corporation pakadto sa province. Ang province will honor all the contracts that have been signed by the joint venture partnership and we will be able to deliver ang lugar gyapon sila and hopefully improve pagit sang lugar kay as of now gani kung may ara kinahanglan nga inog construct province man gyapon na nagadugang construction sang mga expenses dira, no? A lot of things, no? Especially kung may mga problema sa electricals or mga sa genset nga itong sa ilugon kita man ang ginapropose na maggasto sila. So kung official na nga dumalahan kag i-offer sa nga provincial government ang Negros First Cyber Center ini ipaidalom sa EEDD o kung Economic Enterprise Development Department. Ang kaaksunugikan sa Kapitolyo karon sa hapon na lang ang resulta sa pagbisita dari ni Agriculture. Dayon to? Yes, Action Rex karon top karon sa hapon pa nang yes nga pag lugayawon. Ano ganing mga activity ang tambungan subong adlaw? Subong araw sa
panaad, kapanagtag sang cash food assistance, beneficiary yung marginal farmers kag fisher folks. Karon sa hapon mga alas 2, masakay siya sa chopper, makadto naman siya sa Kaduaan, Cadiz, kay i-turnover yung Traxorex ang duha bala ka mga mataytay ito. Sa Kaduaan, Cadiz, ining Philippine Rural Development Project, no, PRDP nga project sa Kaduaan, Cadiz. Tita, may nagkaroon sa hapon sa ato sa nga pagpakalagad sa action reports. Devyong tagkaroon live si Cadiz City Mayor Salvador Escalante kung ano pagid ang dugang promisa or basi maiban tagin sa din na talana nga project ang DA tara sa Cadiz City plus sa Cadiz mapa Victoria City siya, from Victorias pabalik sa may Bacolod City, dara sa karon sa hapon sa may Maze Garden bla, no, kay damo madakso direct sa project ko ng agrikultura pagambalan mo sa may barangay Panokoy sa may kilid na sang dalan, dara sa mga dinner, sa mga dinner dara sa mga stay agabos aga mabalik na siya dito sa bayan Tacloban City. Ang kaaksyonigikan sa Kapitolyo Action Marlon Fedovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Gidaksyon Marlon Hidawia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:41 ang aton oras. Sige, daligid lang ha, samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining kapunanon. May tisi anay, kulang man lang. Mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Pagdayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, dahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na kay tirahon tani anay mga greetings na kay Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor kay Edie Laos dira sa Kingtown, Victorias, no? Kag Rimar Beranyo Lingoste, may lang pag-pamati kay Bongbong Torre Dictado, nagligad, nag-offer sila Sir Bongbong Torre Dictado, no? Nagligad pa ni. Daw mga 2 weeks na siya, 3 weeks na gani guro. Kay Romulo Hefty Lamag, may lang pamati, no? Kay Lina Villases, sang Fast Track La Castillana, happy listening lang. Kay Cherek, may lang pamati, Eric Ro Asiado, from Quezon City, Manila, no? And Ray De Leon, kay Ricky The Rock Balgua, may lang pamati, no? Kay Dan De Los Santos, kay Jarma Init Rihon, Orly Alvarez, may lang pamati kay Ray De Leon, no? Kay Will Quintanilla Umana, may lang pamati. And sa kay Christine Minyas Villalobos, may lang pamati kay Christine dara sa Barangay DSB, sa Barangay Pandano, no? DSB, may lang pamati sa Action Radio Energy Fans Club. And Alex Montesa, ara man siya, nagrado pa ko si Jack Balaan. Thank you, gid. Salamat, gid, Sir Alex, no? Damo, gid siya na balaan, no? Si Sir Idel Jontan, ara man ga monitor, mandalagan pagid. Mandalagan pagid, gali, wala man fire truck, no? Way man fire substation. Ayos. Thank you, gid, Sir Idel Jontan, no? And kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr., may lang pamati dira sa Alcobar, Saudi Arabia. Kay Manjo Arnijo, Staff Sergeant Air Force, SEF Larry Bayog, alin sa kay Dan De Los Santos. Ayos. And Veronica Santillan Manukan, may lang pamati day Veronica. And okay, Michael John Season, Michael John Season, no? May lang pamati sa schoolmate 1992, Elni Limco Diamante, Cristina Bontalidad, Raymark Phoebe, Mary Ann, Karen Rose, Catherine Salamat, Energy Fans Club, alin sa kay Michael John Season, no? From Chato Ilisi, Parañaque. And Josette Magwad de los Reyes, may lang pamati day Josette. Kay Jody Don, present man si Jody Don, may lang pamati. Kay Merly Dolido Magallanes, always gid ga monitor kag naga-prepare sa Paniagahon, sa Lamotso. Ayos, dagang salamat Merly Dolido Magallanes. And Bia Jonathan, present man, may lang pamati. Almira Lima Lasarte, Jimboy Balambao Dofeles, sang unang mayor ga Talagsik Kidlawaya nga may ambulance
na kamo maayo lang wala pa COVID kay kon may COVID guro nagka-COVID na kami kay gaalag si Kidlaway kami yor. Ayo, Jimboy Balambaw Dufeles, no? Ayos. May lang nga pagpamatis pamilya Selos ang barangay Nabulaw si Palay sa pamilya Sornieto sa barangay San Juan Pontevedras, pamilya Ramirez sa barangay Granada. Ayos, dagang salamat Sir Alex Montesa. Kay Teresa Pedrosa, may lang nga pagpamati Teresa. Kay Gian Resisio, present siya from Singapore. Thank you so much, good Gian Resisio. Ayos. Dari sa iban pa naton nga mga greetings. So, kay Vicente Similiano, gamonitor man sa Action Radio. No? Kay Noime Dilubio de Pedro, yun lang nga pag-monitor sa barangay Handumanan. Noime Dilubio de Pedro. Kay Iliterio Parcondayon, may lang nga pagpamati. No? Salamat, Skid. Thank you so much. Ayos, sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, daligid lang mga ka-aksyon. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio. Time las 12:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:58 ng aton oras 12:58 na mga kaaksyon. May lang pagpamati kay paring Alan Navales kag Josing Tupas dira sa Olympia Village kag kay Mary Vic Piniti Peruelo dira sa Kabangkalan. May lang pagpamati Mary Vic Piniti Peruelo. Kantuan tanay sa aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa preparasyon para sa holiday season sang mga kapulisan sa Nokpo. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Brian. Action na Rex, tarang paghugot karon ginapatigayon sa aton sang gobyerno para ni mo damo ang mga tilipon sa mga tao, pero
ang kapulisan sa gihapon usual ang ilang sining nga trabaho sa pag-deploy sang mga kapulisan sa mga lugar nga madamo sang tawo kagay sang terminal, ang mga kasimbahanan, mga paliliguan kag iban pa mga destination abi para ma-observe lang gid gihapon ang health protocol action Rex. Pero diri kay Police Colonel Romy Palge, ang direktor sang NOPO, ang tanan na handaan na nila kag iga-deploy nilang ini sa ina nga mga inadlaw labi na gid sa pag-umpisa ng Misa de Gallo sining Disyembre 16 tubtob 24 tubtob sa bag-ong tuig nga preparation nila Action Rex. Matsuno diri kay Palge napisar sang ginatawag naton nga ara ang presensya sa pisan sa gyapon dapat ang pumuloyo mag-observe lang gid sa health protocol para ang goal diri nga ginapangita nila hindi na gid magdadamo paliwat ang kadamon sang kaso sining sambit nga si COVID-19. Yari si Palgi angot si Action Rex. All units from the provincial police office down to the low and all personnel were informed of their tasking. Of course, nandiyan yung mga force multipliers natin. We are also closely coordinating with the local government units headed by their respective local chief executives. And we are very thankful for their support sa mga mobility asset natin. Sinuportahan nila sa mga gasoline and other resources. In fact, pati ang ating provincial government. So we are very thankful for their support. And so, for us to have a peaceful celebration ng Christmas, we are also requesting ang ating mga mamamayan, ating mga taong bayan, kasi with their full cooperation, ma-assure po natin na maganda po yung celebration natin ng Christmas. Action Rex sa munang palayag ni Palgi Angot City. Sa punta sa gabi ni Plastarta kay kundi kagabi si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga wala na ceasefire, why naman na peace talks ang kapulisan sa Negros Occidental nagpreparar man sa posible abing nga pagpangatake plus nga sa Disyembre 26 anibersaryo sang mga grupo nga ginatumod ni Presidente Rodrigo Duterte. Pagabiyanta ang ini nga mga balita. Balita gikan sa NOPO Action mo nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga ka-aksyon ta Life Extension Vitamin D3 ang
ba sa BCPO? Aksyon, Alvin? Aksyon na Rex arestado ining duha ka mga babae samtang nakapalagyo ang isa sa subject sa buy-bust operation. Mga alas 10:15 antak na kagabi dira sa area sang Fortune B, Barangay Estepania, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang mga suspect ang target sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 4 ining mag-live-in partner nga amo sanday Jemelyn Sorino, 32 anyos, kagining si Ariel Armamento, 37 anyos, lunsay nagapuyo man sa amo mga lugar sa by Fortune B. And sunod diri kay Police Major Charles Heber, during sa buy-bust operation, si Jemelyn Sorino gid lamang ang nadakpan samtang nakapalagyo ang iya sining live-in partner nga si Ariel Armamento, matapos namutikan bala action Rex nga ang ginbaligyan niya pulis kali. And sa amo man nga insidente, so nadakpan man action Rex ang parokyano sini mag-live-in partner nga si Jobert Banjola, 37 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar matapos ginaligar nga nag-score o kung nag-suyop. Nag-ruro? Nag-ruro, abis ang suspected na siya sa lugar. Rason nga gindakop man isang polis. And dugang pagida diri ni Heber, base man sa pagpangusisa diri ni Heber kay Banjola, sa gali ni ka call center agents ang isa ka BPO company diri sa Bacolod kay kumo panggabihan kuno ang duty asos kay nagdalikyat sa lugar, nagruro abi, nagruro sang suspected siya sa lugar. Ang lain pagidya kay may balon pa, nakbaan pa sang isa ka plastic sachet sang suspected siya bu. Now, kung taon ta diri action na Rex, kaya actually gamay gid lamang ang recovery sa mga kapulisan sa ilalom sa nga police station number 4 sa kapangkabilugan nga buy-bust operation. Nga 3 ka sachet sang suspected shabu, more or less mga 1.55 grams ang nga may dangerous drugs board value nga 10,200. Pero ang talalo pang doon lang ugaling action Rex kay suno diri kay Major Heber, ining mga suspect, especially ini mag-live-in partner, may mga kaso pagid ni ining si Jemelyn Sorino, ang kaso sini pagpangawat. Amo ni blang estilo ya nga nagasakay ni siya sa mga salakyan kaga kuot. Kuot pangawat sa mga pasahero. Ginakuot niya ang mga pasahero. Oo, amo ning may record ni sa police station number 4. Well, ining si Ariel Armamento, ang kaso robbery, pagpangawat man. That is why sunod diri kay Heber nga aside diri nga may mga kaso ni siya ining mag-live-in partner, nagaduso pagid sa nga illegal nga droga plus ang iya mga tinaho. May mga tinaho pa ni action Rex mo ining mag-live-in partner ne. Ang ila sini nga mga live-in partner, live-in partner, ang ila sini mga tinaho sa mga live-in partner nga ni suno diri kay Major Heber, sus may aligasyon nga ginapasuyop nila. Pagkatapos magsuyop, ang mga kinawatan nila nga pagkabutang dispatchar pero hindi sa iban nga lugar, i-dispatchar sa mag-live-in partner. Ang mag-live-in partner amo naman ang mabakal kung kaisa ang gindispatchar o kung ang kawat nga pagkabutang baylo siya bu. Grabe no? Oo, grabe. That is why sunod diri kag nakalabot na sa ila sini Igtalupangod, rason nga gin-strike ni isang mga kapulisan sa idalom sang police station number 4 action Rex. Ari ang pahayag ni Police Major Charles Heber. Mag-in sila, yung babae, may mga series o case ini siya nga theft bilang sa mga salakyan bala, mga salisi, may mga previous case ini siya. And then yung lalaki, ang may mga previous case ini nga robbery diri sa area sang Bacolod, kag bago ni siya laya tungod sa pagpangawat man. Yes sir. Oo. Kung unta ining duha from kaso nga pagpangawat, nag-shift sila sir into illegal drugs? May connection yapon between some drugs and then sa ilang theft and robbery case. Because nga
information kita nga baton nga rampant ang operation sa Rabire Mandira sa area. So, discover naton nga ang mga suspetsado na ila ginagamit, ginapagamit nila sa illegal nga droga before mag-operate, and then some kang ibang nga mga items na ilang makawat, tira man kadto sa mga drug personalities. Anong posibilidad yun, sir? Ini si Jemelin kag si Armamento, may posibilidad nga ini sila ginapagamit danay or sila ang gapagamit sang illegal drugs para magpangawat ang iban? Mga information kita na baton nga muhila ang mga suspect sa Rabiri nila, ginapagamit online nila, ginapagamit, and then ang mga kinawatan, gina-endorsement nila dira sa mga drug personalities dira sa area, nakaswapan. Mugin man ang usual nga gakatabo, subong, nga ang drugs, and then ang series ang robbery case. May dubali, may connection is because nga usually sa mga suspect nagagamit sa illegal nga droga para mangin alert ang ilang nga paminsaron, even nga kaagahon na. Kaagahon na may operation sa gihapon action reaction sa iya, makon mo na iya kinawatan niya. Bisan kaagahon na, sige gyapon. O sige gyapon. Uy, na magtululog ning ani man, hamakon mo na iya nga ang kinawatan nga pagkabutang baylo siya po. Makon mo na, kulba lang kapital, pero ang mga aksyonarex ang realidad, sunod diri kay Major Heber, nga that is why nga ila na gin-operate ang amo nga lugar. Balita, ginagikan sa Bacolod City Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Cap
Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gote, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa iluan ta si Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang Valladolid. Ini may kangtalan sa top to high value target sang Banwa dakop sa buy-bust operations. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. First Action Rex ang Valladolid Police Station nagkandak sang operation against sang illegal drugs alas 11:15 kagabi, Disyembre 7, 2020 dito sa Purok Mabinuligon, Zone 2, Barangay Tabaw, Valladolid, Negros Occidental. Ang suspect dire Action Rex nga ginkilala sa kay Herberto Cabales y Mata. Herberto Cabales y Mata alias Sergio, 24 anyos, kag ni siya may asawa kag pumuluyo sang Purok Bulao, Barangay Central, Tabaw, Valladolid, Negros Occidental. Ini si Herberto Accionar, ex na baklan sang aton Porsche buyer sa isa kahit self-transparent suspected shabu, kag na-recover man sa iya posisyon ang isa pagid kadako nga saksi sang suspected shabu, kag nabawi naman ang 500 piso nga amo ang buy-bust sa iya, kag isa ka disposable lighter, kag antes ini siya makuha sa aton kapulisan Action Rex, isa ini siya sa top 1 high value target Action Rex. So nagdinumugay ini ang mga operatiba antes nga nakuha ini ang ila suspect nga nagabaligya sang droga dira sa area sang Valladolid, Negros Occidental. So natapos kag na kuha gid sa aton kapulisan, karon ini ang suspetsado ara nahunong sa custodial facility sang Valladolid PNP. Kag ang mga nakarecover sa iya nagabugas sang 1.5 gramos, kag market value ini nga 8,000 ka pesos. Karon ini ang suspect nagaulat-ulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sang pagbayularya sini sang Republic Act 9165 as known as Anti-Drug Act Law 2000 to Action Rex. Report live gikan dire sa compound sang Valladolid PNP ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Rex. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo.
na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsay anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balang Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad sa December 8 nga presentation sa Aksyon BBB. Salamat gid mga kaaksyon amon sa kanginan kita-kits kita buwasa sa gyapon sa amuman gyapon nga oras kag waragwaga. Standby na sa This Is My Life sunod na sa dili gid lamang madugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broad sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,